Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sang Bacolod magapabilin sa Alert Level 1. Business registration sa syudad nagdagat na sumasobra 19,000. Sa mga balita nasyonal, investigasyon sa kapaslawan sang BIR nga makolekta ang estate tax sa pamilya Marcos ginaduso karon sa Senado. Bongbong Marcos, wala na naman nagtambong sa ikaduwa nga COMELEC presidential debate. Sa balita internasyonal, masobra 400 ka mga bangkay nakitaan nga nagalinapta lang sa mga banwa malapit sa capital nga Kiev. Sa sports, Nietes napilian nga mandatory challenger sang Japanese boxer nga si Ayoka. Balita Entertainment, Miss Universe 2021 Harnaaz Sandhu nagpasalamat sa India sa padanya